Mga kapuso, matahom nga Christmas parols himo sang pila ka persons deprived of liberty sa Pototan, Iloilo. Ang istorya sa likod sini hibaluon ta sa pagtutok ni Kim Salinas. Matahom, madinuagon, kag nagaigpat-igpat nga Christmas parols nga perfect pang display hindi lang sa mga puluyan kag eskwelahan, kundi sa iban pa nga pampubliko nga lugar. Ini nga mga parol ang himo sa ginabulubanta 40 ka persons deprived of liberty sa BJMP District Jail male dormitory sa Pototan, Iloilo. Ang proseso sa paghimo sa mga ini ang maid-id nga ginaobra sa mga PDL. Ang mga ini ang ginabaligya kag ang benta ang nagakadto sa ila. Ang 51 anyos nga PDL nga sinunoy nga taga San Jose Antique nagapain gid sang halos 70% sang iya kinitaan sa paghimo sang parol para sa iya pamilya. Nakabulig kuno ini sa alawan sa pag-eskwela sa iya 3 ka kabataan sa diin, 2 diri ang nakagraduar na. Dako man nga contribution siguro sir kay may time sang isa nga si Mrs. waay man. So siguro we by God man nga kun waay sa may ari man kami nga masking gamay lang subong nga Christmas ang akon nga ginahingyo lang panami pagid namon ang amon nga naobra. Magluwas sa mga parol, nagahimo man ang mga PDL sang nagkalain-lain nga furnitures, kasubong na lang sang lampshade, talago nga seal kag desk nameplate. Ang 43 anyos nga PDL nga si Ray nga taga Barangay Bongko, Pototan, Iloilo, naggamit gid ang iya abilidad bilang isa ka panday. Magluwas sa pagpain sang iya kita sa pamilya, ginapamit man sini ang iya grasya sa kasubong nga PDL. Dako gid sir do nalambot mo ang tanan nga lambuton sir kag labi na gid sa Ginoo sir nga magpasalamat namon sa amon nga kwan ubra nga ginhatag man sa amon. Ang buluhaton ang kabahin sang livelihood program sa mga PDL. Magluwas nga mangin source of income ini palagyan ang programa agud mahanas pa ang ila mga abilidad. Isa ini sa pamaagi agud nga malingaw man sila. May pastime sila at the same time chance man nila to reflect no ang mga past experiences nila kag ma-rehabilitate kag ma-develop sila into a better person. Ang sitwasyon sa mga PDL ang kasubong sa nagaigpat-igpat nga parol. May tion nga daw kaangay yara sila sa kadulom apang mag-aabot gid ang tion nga sila mismo ang magahatag iwag sa ila komunidad. Upod kay Marvin Lauderes, Kim Salinas, 1 Western Visayas.